Kapuso nagpadayon naman ang preparasyon sa Negros Occidental Police Provincial Office sa pag-establisar sa Police Regional Office Negros Island Region o kun NIR. Suno pa sa NOCPPO, ang PRO-NIR ang magadumala sa Provincial Police Offices sa Negros Oriental, Siquijor kag Negros Occidental sa temporaryong headquarters sa Barangay Sefania sa Bacolod City. Samtang nagahulat asang pinag-update halin sa Campo Crame, kundiin nga parte sa Negros Occidental igatukod ang talatapan sang PRO-NIR. Padayon ang ginahiwat nga meetings sa mga opisyales halin sa tatlo ka police provincial offices. Subo man ang inventory angol sa manpower nga kinahanglan. Wala pa sang datos kaya ginhatag ang PRO-6 sa numero sa mga personnel nga igadestino sa PRO-NIR. May ara kita nga inventory nga ginahimo. We are preparing the inventory to those or personnel or ang mga transfer o nag-signify sila, they will be transferring for the Banyo region. It is same to with happening sa ibang region. May mga personnel man sila nga they wanted or opted to be assigned